ang diarrhea or ang lupot sa kabataan kalaway pamatian no. Isa na siya ka-importante nga cause sang ang gihalinan sang pagmasakit kag sang unfortunately may iba nga kabataan nga nagakapatay sina. In fact kung lantawon mo ang kabataan nga less than 5 years old ang kalabanan gid ga kaapektuhan sini worldwide. And Okay. kadamo sa census, that means sa lista, sang mga hospitals, sang mga nagalupot sa kabataan. Maghamal kita na diarrhea or ang lupot, ano na siya ang pagpamuson sang basa, tubig, gid nga tae, 3 or more than 3 times sa sulod sang 24 hours. Okay, And hindi siya makalaton or makuha ni isang kabataan or pati kita kung may nakaon or may nainom nga tubig or pagkaon nga na-contaminate or na anuman hidko sang may hidko nga may bacteria or may virus or may fungi nga naga-cause ang lupot. So ang pinaka-common nga rason gid kun nga nagalupot ang kabataan is a viral infection. Pero pwede man siya nga because of a bacterial infection or fungal or change sa diet sang bata. Daw naglain balang pagkaon niya. Ang diarrhea or ang gastroenteritis, amo na siya ang tawag sa masakit. Gastroenteritis. Ang diarrhea, kung ang lupot, simptoma lang ina. Kung sa lupot, may ara na laban nga suka. Okay. Kalabanan, gid nagasugod sa suka, gasakit ang tiyan, naglupot, daso nagahilanat. Upod na sa sige kalupot or suka, may ara na nga dehydration or mamala na ang bata, kag magdugang na hindi na intakto ang electrolytes. Ang electrolytes daw mga asin sa salawas. Kung magsige na ang iya nga lupot, suka, kag hindi siya magkaon, pwede siya maging malnourished or magnubo ang iya nga bugat. May ibang nga kabataan nga nagakonvulsyon. Excuse me. Ano ang mga cause, ang mga ginhalinan gid? As I've said, excuse me, pwede gid nga infection. Ang pinaka-common is viral infection. May bacterial, may parasitic. Pero pwede man nga hindi ma-absorb sang lawas ta ang ginkaon ta. Ang pinaka-common example is ang may ara nga lactase deficiency. Inabala ang mga bata nga hindi maka-digest sang gatas. Ang iban pa is ang overflow. Ina naman niya, makita muna sa mga bata nga overflow diarrhea, makita muna siya sa mga bata nga may constipation. Nagapamuso na sila nga basa sa aton nga sa Ilonggo. Daw gaigit-igit bala, pero hindi na siya diarrhea. Sobra na kadamo da sang tae sa sulod nga amo na nang basa-basa nga nagwa. Pwede man magkahali ang halinan sang lupot is kung may nainom sila, may ginainom sila nga bulong, especially antibiotics, or ginaabusuhan nila ang pahumok ay bala sa mga bata nga gusto magniwang. Okay. Overfeeding, sobra kadamo sang pakaon, gatas man o kung pagkaon, pwede gid mag-cause sang diarrhea. And ang isa is food poisoning. Ang pinaka-importante gid sa kabataan nga ginalupot is ma-assess or ma-evaluate ang ilang degree of dehydration. Wala ginakaso nga maglupot sila pero dapat hindi sila ma-dehydrate. Okay. Kaya ang problema, ara kung ang bata ma-dehydrate. So may ara kami na nga mga guidelines kung ang bata may dehydration o kung wala. So ginalantaw na kung ang bata alert, awake, gahampang lang bala, bisan nagalupot siya, ang ilang mata, kung lusok, o kung tama na gid ka lusok. Pero pamangkutan nyo man paliyog, ang lantawan nyo man ang ginika, kay kung kisa, deep-seated man gid ang mata nila. So, ang isa pa criteria is kung ang bata, kung tagaan mo tubig or gatas, grabe, gid siya nga daw uhaw-uhaw, gid siya mag-inom.
dason kung tandugon mo ang panit sa may tiyan, daw nagatindog bala, ti ina siya, sign siya sang severe dehydration. Kung laboratories naman ang istoryahan, sa tuod-tuod lang, hindi na nila kinahanglan sang mga laboratories. Like abi ang stool exam. Kaya hambal ko gani, ang pinaka-common nga reason sang lupot is viral infection. Hindi mo na makita iya sa laboratories. Okay. Wala ka na, hindi na naton makita disang technology. So far, nga pwede ta makuha na everyday. May ara tuod sa mga studies, pero kamahal. Ang stool culture naman niya, inaiya ginareserba ta kung severe case giniya sang diarrhea, severe ang dehydration, persistent ang lupot or ang suka. Ang stool exam gali, pwede mo na mapakwa kung nagasuspect ka sang parasitism or may outbreak or wala gid nagaayo ang iya nga paglupot. Ano ang management? Amo na ning pinaka-importante. Ang number one gid nga management sang bata nga nagalupot is ORS. Oral rehydration solution. Sa una ginatagaan kinana di sang UNICEF pero subong hindi na. May rason ako nga. Dason ang zinc pagid. Amo na sila ang approved gid by World Health Organization sang Philippine Pediatric Society. Ina-skid sila. Ang ORS subong lain nga formulation, amo na ginatawag namon nga reduced osmolarity ORS. Nagnubo na ang sodium content kag ang glucose. Ang una gito ang original nga ORS 90 to ya ang sodium niya kay para gito ya sa mga kolera. Galing nakita sa mga pagtuon nga hindi na namitan ang kabataan magkaon. Kung kamo nakatilaw sinik, balo mo nga maasin nga matamis. Kung hindi malang pag-imnon sang bata, wala, pulos na siya. Kay kinanglan imnon ginila. So ang bago nga formulation, nagnubo na ang sodium, naging 75 na. Amo ng recommendations ng WHO. Kag ang glucose, nag-75 naman. Tungod nga, para ma-absorb balik ang tubig sa lawas, kinahanglan nga ang sodium mo amo ni ang level kay amo na sa ang mahatak sang sodium kag sang glucose balik sa lawas. Ang potassium 20 man gyapon. Kay kinahanglan ang ibong ORS may sodium nga 75, may potassium nga 20, may glucose nga 75 kag may citrate nga 10. Ang iban nga mga ginahambal nila nga ORS wala na naga-fulfill sang ini nga criteria, so dapat wala ta na sila ginausar. May ara pagid kita ginatawag nga bulig nga management or adjuvant therapy. Ang zinc na is one of that, pero may ara iban nga nagahatag sang iban nga bulong. This is generic ha, ang Racecadotril pwede sa tigulang, pwede sa bata, pero lain-lain na ang formulation. Okay. Sa pa is probiotics, pero you have to be careful because hindi tanan nga probiotics may ebidensya nga naga-work siya. Ang may ara lang gid ebidensya nga epektibo siya sa lupot is ang ginatawag nga Saccharomyces boulardii, Lactobacillus rhamnosus GG, Lactobacillus reuteri. Okay. Ang iban wala na ebidensya. Magkabal ko evidence, that means may mga scientific nga studies nga nagapakita nga makabulig na sila, hindi kay hambal lang. Okay. Okay, iniya damo ginipamakot mahatag antibiotics. No, it's not needed because ang common gani gyapon nga rason is a viral infection. Nagahatag lang kita sang insakto nga antibiotics sa kaso sang cholera, sang shigella, sang ibiasis, sang non-typhoidal salmonella. Siya sa kabataan lang nga ginatawag high risk. Mahatag antibiotics, pero kung hindi na siya gabilong sa high risk, wala kinahanglan kay ma-hydrate mo ang bata, madula lang na, maayo lang na siya. Ang high risk namin sina ang mga
wala pa kalabo 3 ka bulan ng edad, on steroid, ang mga kulang immunodeficient, kulang sa permi balaga masakit, so immunocompromised sila, or ang mga nakuhaan na sang spleen. Okay, so now, ano ang hindi pwede pag-ihatag or ano ang aton nga i-avoid? Ang avoid man, basta wala na sila ginahatag dapat sa mga batang galupot. Loperamide, wala ta na ginahatag. Ang mga bulong nga ginahambal nila para sa suka, wala ta man na ginahatag. Sports drink, hindi man isa si Michael Jordan nga basketball, bata ni sang nagalupot, so wala kita dapat gahatag sang sports drink because ang mga sports drink namit sila kay tungod taas ang kalamay, kulang ang electrolytes. Okay. So tama ka taas ang kalamay, pwede pa na siya magpalupot. The same man sang juice kag sang mga soft drinks. Wala man kita nagahatag sang mga ginatawag nila nga anti-diarrheal, inablang bulong nga papuntat sang lupot because wala pa na siya, hindi na sa safe para sa kabataan. Okay, when it comes to diet, continue gid, especially ang less than 1 year old, wala untat dapat sa pag-breastfeed si mami. Sigihon gid ni mami ang pag-breastfeed, kay ang breastfeeding may protective effect sa kabataan nga nagalupot. Dapat gani ang bata nga gina-breastfeed gid nagalupot. Pero you have to be aware also nga may mga kalabanan nga bata nga gina-breastfeed, exclusively breastfed. Basa-basa na yung taing nila. Kag mas guro 3 ka beses, 4 ka beses na sila sa isa ka adlaw ga pamuson. Gal si baby active. Si baby gusto pa magdede, wala sa balaga paluya. Sa mga dagko nga kabataan, sa tuod-tuod lang, wala ta dapat ginapundo ang pagpakaon. Sigihon ta ang pagpakaon sa ini nga mga kabataan, ginausartan, ginatawag namon nga age appropriate, kung ano dapat ang ginakaon sang ina nga bata. Amo na siya ang sigihon pakaon. So pwede ta kapakaon rice, pwede ta kapakaon isda, pwede ta kapakaon manok or itlog. Kung nagasuka ang bata, kung hindi niya matoleran ang pagkaon, pwede nga hindi mo lang pagpiliton, kay kalabanan ni nga gasuka, once na hydrate mo na mayo, mauntat na ang suka, so pwede mo na si baby mapakaon. Okay, sa mga bata nga ginsugur, lang daw kalawig na, ang naga-change to a lactose-free nga formula. Hindi tanan kinahanglan sang lactose-free nga formula. Especially ining mga aklit, ang mga bag ulang bala, pwede ginaiya masigi kung anong gatas nila nga ginainom. Kay kalabana na nga lactose intolerance, nagakatabo kung lawig na more than 2 weeks or more than 14 days nga lupot, usually nagakatabo nga hindi na si baby maka-absorb sang gatas, sang lactose nga ara sa gatas. Kung ang rason ko nga si baby naglupot because of allergy, inaya islan mo gid ang gatas, which is why better gid nga si baby gina-exclusive breastfeeding. Okay, may iban nga ginalasaw nila ang gatas, hindi gina-recommend kay hindi gani si baby maging malnourished. Kulang ang nutrisyon nga masulod sa ila kung si baby kung ang gatas lasawon. Okay, let's go to prevention. Number 1 din sa listahan, kung prevention is ipa-immunize si baby. May ara na kita subong nga immunization against rotavirus. Okay. Pero wala na siya sa health center. So you have to talk to your pediatricians for that. Ang isa pa nga pwede mahatag sa health center is measles, kay kadamo sang ginatipdas nga kalabanan na sa ila nagalupot. So kung ma-immunize ka sa measles, hindi ka na magmasakit sa measles, hindi ka maglupot. Ang isa pa nga may immunization, may vaccine is ang cholera or ang typhoid fever, kay nagakos man na sila sang diarrhea.
Okay. Again, we cannot overemphasize this, but exclusive breastfeeding as ani anom ka bulan, kung pwede lang makalabot duha ka tuig biskin nga pakaon na, may protective effect nga si baby hindi malupot. Okay, so breastfeeding gid dapat. Next, preventive measure is hygiene. Tinlo nga tubig, hindi ko gahambal na mineral water permi ha. Pwede man na ang sa gripo, pabukalan nyo lang. Ang gina-recommend ko personally is magpabuka ka mo tubig 15 minutos halin sa pagbukal. Okay. Pero kung nag-breastfeed mo, wala na kinanglan ng bottle feeding. Galing, let's face it, ang reality, hindi tanan nga nanay nag-breastfeed. Tama. Manghinaw gisang kamot, antis magkaon, ini kamot tubi kag habon, hindi lang kay alcohol, tubi kag habon, kag dason tapos nyo usar sang banyo, manghinaw man sang kamot. Kag tani, ang pag-dispose sang mga poops sang insakto, so dapat may banyo kita nga mayo. Okay. Ang isa pa ka preventive measure is dapat mayo ang nutrition sang bata. Importante na siya kay ang mga bata nga malnourished, mas laway ang kagwaan nila, kag mas pirmi na sila nagalupot. So, kinanglan gin naton nga kusugon ang mga projects nga nagahatag nutrisyon sa kabataan. Sa mga areas nga kulang sa vitamin A, dapat ginatagaan na sila vitamin A supplement. Ang health center nagapanghatag na kay ma-reduce gid, manubo gid ang pagsakit kag ang pagka patay sa mga bata sa ini nga mga measures. Again, hand washing, exclusive breastfeeding, tinlo nga tubig, nga drinking water, kag ang pag-dispose sang waste materials effectively, zinc supplement, kag ang vitamin A.